Now Massacre. Sa kadugay, daw bao nga nagakamang ang kaso. Sining pagpamatay sang 58 ka mga tao, lakip na dire, ang 32 nga katapo sang jurnalista. Wala gihapon, may 30 diyas pa nga ginhatag, ayo sa hukom, agod nga maghatag desisyon sining ginpamatay nga katapo sang media. Karon nga tuig pangot siya sa napulo katuig na. Ang bilog nga Pilipinas ang makatapo sa media jurnalista magapatigayo naman sa pagdumdum sining pinakamakasiligni nga natabo sa katapo sang media. Sa isa kaadlaw 32 ang ginpamatay. Amo ina ko nga ang mga miyembro sang jurnalista, mga miyembro sang media, magapatigayon ini sa pagdumdum. Bisan diri sa syudad sa Bacolod, ang Negros Press Club, kag National Union of Journalists of the Philippines, Bacolod Chapter, magapatigayon man sang ginatawag pagdumdum sang massacre sa katapo sang media. Di may ara alas 3 ang takna karon sa hapon, may ara ini nga paghalada sa pagpangamuyo, pagsindi sang kandila sa marker sa polling journalist sa Plaza Publica. Di ginaagda naton ang tanan nga makatapo sang media, dumdumo naton ini ang pagkalamatay sang 32 ka mga jurnalista nga ginpamatay dito sa Maguindanao. Napulo katuig na ang nakaligad. Sa gihapon, gahangla ang pamilya, hostisya. Ang iban porte, iban nagtalaliwa na. Ang iban daw hindi na maintindihan ang himuon kung paano saguron ang pamilya nga wala amay. Bangod sang pagpamatay sang amay nga mga jurnalista dito sa Maguindanao. Inaangan-angan nga posible base pa man lang. Wala pa kasiguruhan kung ano ang mangin resulta sang pamatbat sang hukom. Kaya kung tani, dapat may ara na pamatbat, dapat makabati ng pamilya kung ano ang paghusgar sining mga kriminal nga nagpamatay sa 58 ka mga tao dito sa Maguindanao. Karon sa hapon, ang makatapos ng media hindi lamang sa syudad sa Bacolod, bilog nga pungsod Pilipinas, magadumdum sang napulo katuig na nakaligad nga pagpamatay sa mga jurnalista nga tubtob niyan wala pa makabaton hostisya ang mga pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga
gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:42 na. O, basi luyag ka maglon, dasig nga pagproseso, ari ay, ginarekomendar naton, nubo kayong saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans para sa construction kag renovation, ari ay, pamasyar kamo sa Federal Lending Corporation. Diin ini, ara lang sa second floor sang Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Ang Federal Lending Corporation may mga satellite ini nga opisina ara sa Door 104XA Esteban Building, Galo, Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Lending Corporation bala. May ara man satellite nga opisina sa corner Yungki, Goria Street, La Carlota City, Kagdalan Mabini, Sonpordas Talisay City. Magloan ka now na, pamasyar na. Federal Lending Corporation. Nubo ng saka, dasig pa ang pagproseso sang inyo papilis. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:43, Jenson Philippines Incorporated, namtang sa ETT Building, St. Vincent Road, Dangob, Bacolod City. May ara sila ikadua nga bloodletting activity. Dugo mo kabuhi ko 2019. Diin ini, dira sa Bacolod Living Water Christian Fellowship. Atubang lang sang GPI nga opisina sa St. Vincent Road, Tangob, Bacolod City. Hiwaton ini sa Disyembre 7, alas 8 sang aga, tubtob, alas 12 sang ugto. Ang among aktibidad patigayunon sang Philippine National Red Cross. Pakwa kita dugo, donor dugo, donar dugo para damo ang maluwas nga kabuhi. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Ari ho,
talalupang doon ini, nag-alungay ang mga sidewalk vendor kay Mayor Bing nga kung mahimo, bisan sa bulan na gidlang sa Disyembre, tugtan sila nga makabaligya sa sidewalk sa downtown area. Ang mga sidewalk vendor nagsiling, tinluan man nila ang ilang lugar pagkatapos baligya. Kag hindi man sila magreklamo kung dakpon ang pila sa ilang miyembro kung maglapas sa pulisa. Di sila niya regalo nga dako ni Samon sa bulan sang Pasko kon paboran ini ni Mayor Bing. Balo ka puerte sini ka sensitibo nga isyu. Kung hindi pagpaboran sang alkalde kag sanggo niyang paglunsod, sigurado ang atakihon nila kag bombardiyon ang alkalde kag ang mga opisyal sa Bacolod. Nga mangod masiling sila, mapintas, wala konsiderasyon. Pero kung akong palantawon sini, kayang order nasyonal sa clearing operation, wala gin mahimo, higot ang kamot sini, ni Mayor Bing kag sanggo niya paglunsod. Magluwas lamang kung magapadala mensahe ang mga miyembro sa sanggo niya paglunsod lakip si Mayor Bing dito sa nasyonal mismo kay Presidente Rodrigo Duterte, mangayo abi sang ginatawag pahanugot bisan na gilang sa bulan sang Disyembre nga tugtan ining mga sidewalk vendor. Kay kung ako lang ya palantawon, kung konsiderasyon ang paggambalan, kung lokal ang abi nga gobyerno, kag wala sang mando nasyonal sa clearing operation, ti pila ka tuig nagliligad la, gindingot bala ina sa Bacolod, gintagaan ligwa, bisan sa dalan gali gabaligyan na okay lang. Para sa syudad sa Bacolod, kinagabatyag sila, may konsiderasyon para sa mga sidewalk vendor. Now, ini nga mando nasyonal. Pero base pa man lang. Ang ato ni hindi naton pagpangunahan kung anong desisyon sa alkalde kag sanggo niya paglunsod. Ang ato niya, upod ng mga sidewalk vendor, gaayo. Base pa man lang mamidyusan nga matugutan man para nagilang sa bulan sang Disyembre. Amo na bla, ipit man yung mga opisyal mo. Kung hindi ka magsugot, anuton ka sa mga sidewalk vendor ka daw, kontra imol ka, kontra negosyante ka. Amo na bla, ang matabo. So, hindi kita magatag sang aton sini nga kuminto. Kay wala pa mag-abot ang natalan ang ation kung ano ang desisyon sang syudad ni Mayor Bing kag sanggo ang panglunsod. Sa nasiling ko na kung lokal lang ini, sigurado may konsiderasyon. Pero hindi magdula paglaom ang mga sidewalk vendor. Base pa man lang nga patigayunon man ini sa syudad sa Bacolod para nagilang sa bulan sa Disyembre, pamaskwa sa mga sidewalk vendor. Inakon, pahanugutan sang nasyonal. Sigurado kaya lokal wala na problema. Nasyonal lang ang problema. Basta magsiling ang nasyonal nga, may order na da, nga hawanan nyo, clearing operation, butangan nyo naman na sa mga sidewalk vendor, kundi wala mahimo. Sa nasiling ko na, higot ang kamot sang lokal nga opisyal, pangamuyo kamo, nga bisan paano, base kon, mapaskuhan man kamo, kag pahanugutan kamo, bisan nagilang sa bulan sang Disyembre. Amo na iya pangamuyo ko. Pero, wala naton ya, ginapunggan ko na naman ang mga desisyon sang nasyonal kag lokal nga pang gobyerno. Depende ina. Pangamuyo lang kamo, nga bisan paano, matagaan ini sang katubanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 48. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang bato sa kidney, mamahimong mugawas, apan mas delikado. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
ka sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:54 na DTX 500. Oy, gamit kita sini adlaw-adlaw gid
bisan hindi kita ka-exercise kay malain ng panahon, importante maka DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Nagatinlo ini sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay, nagapanubo sang blood sugar kag kolesterol. Ini magkalipat adlaw-adlaw nga tanan DTX 500. Kay ang ikaayong lawas abyan manggad. Kung maayong lawas ang bugos nga pamilya, everybody happy. DTX 500 ni magkalipat adlaw-adlaw gid. Ang DTX 500 pwede na mabakal sa online kag pwede i-deliver sa inyo puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time lasay 55 na. Ako ya pabor ko sining plano ni Executive Assistant Jomari Vargas nga dapat may ara evacuation area ining mga call center, establishmento, komersyal, kaman o kung gobyerno, hospital. Nga aman, kaya hindi kita magsala-sala. Kaya hindi ta mapaktan ang linog ya, wala sa makapakot. Sinigulpi lang niya sa ma-strike. Wala man natong pangamuyo, pero walang tawabla. Ang nagkakatabo sa ibang nga probinsya. Pero kung preparado kita, may mga evacuation area, ang buot silingon, may jutay nga pagpanik, pero may ara ka na sa ulo mo, nga dalaan sila mga pasyente, diin mo sila isaylo, pananglitan, mag-uyog, mabaskog. Sa nasiling ko na, wala naton gila pangamuyo. Pero, ang linog hindi mapaktan niya, kung saan o, ano oras, mag-strike ini siya. Mas maayugi nga preparado kita. Labi na gina matag-as nga mga establishmento, matag-as nga mga building, kinanglan may mga evacuation area kita. Ako niya, upod ako sining karon, desisyon, kag plano ni Jomari Vargas, ang aton sini Executive Assistant sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management nga opisina. Ang aton balalan taon tang palaabuton, hindi ta magulat nga pag-abot sa tiyon, hala, magpanik kita ka pakadto pa kari nga wala pangadtuan, wala kita butangan sa katon lawas, kudiin ka makadto pa wala patuo. Kay wala ka plano mong, wala ka sang madumduman kung anong himuon mo. Amo na siling ko kung may mga earthquake drill sa nagligad nga bulan nagsiling nako, tambong kita, tuon kita, agod may ideya kita bisan paano. Tining bag-o karon nga plano nga butangan sang evacuation area ang mga hospital call center kag iban pagid nga matag-as nga building, maayo ini para sa akon nga plano. Sano pa kita mapreparar kung ara na? Mapreparar kita kung galupok na? Ako niya sa nasiling ko na 100% upod ako sining plano ni Vargas. Maayo gid ini para sa safety sang madamo naton nga mga kauturan. Ang disgrasya hindi mapaktan. Ang split of second ya, ara na siya. Ti, anong himuon mo? Kay wala kagid plano? Kay wala gigin butang nga mga evacuation center? Maano kita? Dlagan pakadto pa kare? Amo inasiling ko, mas temprano ang preparasyon, mas maayo. Action Radio Philippine Standard Time lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako si Doc.
Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Luwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.